Ang aton leksyon sa sininga semana amo ang leksyon 4, kaluoy kag hustisya nga makita sa libro sang mga Salmos kag sang mga hulubaton. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyo masonson nga host. Kag sa siningation sa gihapon, ang akon upod wala sang iban, ang aton Vice President for Student Administration diri sa aton eskwelahan Central Philippine Adventist College, si Pastor Elden S. Toledo. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, sa imo kag sa aton tanan nga nagasunod sa aton nga discussion sa aton nga Facebook page. Kabay nga ang Ginoo magabendisyon sa aton samtang kita nagapadayon sa pagtuon sang pulong sang Ginoo. Yes, ang sugo sa aton, Pastor, tatapon ang mga imol kag ang mga pobre. Aton ini matunan kag aton makuha ini nga mga prinsipyo halin sa ginsulat ni Salmista David kag ni Haring Solomon. Okay. Ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa Southern Mindanao, dira sa West Visayan, sa Masbate, sa may Romblon, sa may Biliran, sa Samar, sa Leyte, Palawan, and other Ilonggo speaking nga mga probinsya diri sa Pilipinas. Kagaton mga kauturan sa Malaysia, sa Indonesia, sa may Singapore, sa Thailand, sa Taiwan, sa Burma, sa Brunei, kag sa Hong Kong, kag of course ang atong mga kauturan sa Amerika, sa Europa, sa Middle East, kag bisan pa sa may Australia kag New Zealand. Ang Dios magkapakamayo. Sa hindi pa, Pastor, kita magpadayon. Aton na niduko ang aton mga ulo, mga moyo kita. Sa sinigin nga tiyon, Ginoo, nagapasalamat kami. Nga ikaw upod namon, kagkabay pa. Nga mo kami buligan, sining importanteng leksyon para kami makahimo sang amon mga katungdanan sa pag-alibantar sa mga napigos, kag sa mga imol, kag sa mga nawadaan. Salamat nga imo kami tagaan sang prinsipyo karon Ginoo pinagi sa amon nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunugos. Amen. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Isaiah sa may Salmo 82 versikulo 3 kag 4 nagasiling, hukmi ang imol kag ang ilo, himua ang katarungan sa napiutan kag sa nawadan. Sagupa ang imol kag ang nawadan, luwasa sila gikan sa kamot sang mga malauton. Amo na, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto, kabay pa ang Dios magapakamayo. Wow, ari Pastor. Ang salmo kag ang hulubaton, masiling naton, Pastor, amo ni ang manual o kun ang handbook naton sa aton obligasyon sa mga napiutan, sa mga imol, sa mga nawadan, sa nagabakho. Yes, Pastor. I agree sa imo, Pastor, nga ining libro sa Salmos kag sang hulubaton amo siyang manual para sa ginapigos. Okay? Kag sa mga tawo nga napigos, ang ila panghuna-huna ang Dios malayo. Okay. Tama kalayo sang Ginoo sa ila nga presente nga sitwasyon, apang mga kauturan ginapahamdom kita nga God, ang aton Dios is not a distant God. Yeah. But He is a God of relationship. That's why kita naman mga kauturan ginapasalig sa Ginoo. Pagi sa sinulatan ni Salmistang David kag ni Haring Solomon nga ang Ginoo nagatulok sa sini mga tawo nga ginpigos kag mga tawo nga nagaantos kag nagsaad siya sang kahiluwayan gikan sa ilang mga kabudlayan nga ila ginaatubang karon. Yes, and that's correct, Pastor. Kag isa pagid, Pastor, nga dapat naton batunon, Pastor, nga ining kalibutan,
hindi alangay. This Exactly. world is an unfair world. Okay, may imol, may mangranon, may masakiton, may hilway, so forth. May slaves, may mga ulipon, may mga master. Daw hindi bala pastor makita gid ang pagkaalalangay. That's why sa atong leksyon ni Gran Semana, salamat kay may adlaw nga Sabado, a day in which everybody will be equal. Yeah, Okay. exactly. But the point, pastor, nga ini ba lang ginapigos, sometimes they could not feel nga there is God. Exactly. Oo. Sometimes, mabatyagan nila nga daw wala Diyos. Kaya nga daw wala sila ginasabat. Okay. That's why, ikaw, Pastor Kagako, are tasked. Gintagaan kita katungdanan sa Ginoo, accountability and responsibility to let these people feel that there is God. Exactly. Yes. Oo. Kag ini pastor, hindi lang na sa mga pastors ini na pahamtang Yeah. gintungtong sang Ginoo ini nga hilikoton para Hilikoton. ini sa iglesia nga ma-alleviate ang ining status, ang ining sitwasyon sa sining gina-oppress nga mga tao. Amo ni nga may ara kita gin-establish ang learning Christian institution nga ining mga tao nga mapigado makaeskwela sa aton bulutuan Yes. agud nga magbaylo man ang ilang kalidad sa pagpangabuhi kag ang ilang perceive nga oppression may ara silang makaangkon sila sang resiliency nga paano nila ini malampuwasan Yes. agud nga ang kalidad sa ilang kabuhi magausog man kag amo ini ang katuyuan nga gin tukod sang Ginoo ang Central Philippine Adventist College. Yeah. Yes, Pastor. Oo. Kadamo gid sa mga living testimonies ngang ilang kabuhi subong nagliwat na. Nagliwat. Halin sila sa pigado, nag-eskwela sila, nag-anto sila diri. Karon matauhay na. Yeah. Iban sila ato na sa abroad. Iban sila dagko na ang palangakuan sa iglesia kag sa mga private companies. Yeah. Ang CPAC was a blessing to these people Yeah, and exactly. still a blessing and will continue to be blessings for those who had been oppressed, for those who are less privileged. Kag pastor kabay pa nga ang aton nga mga institution amo man na. Yeah. Ang aton mga hospital, ang aton publishing houses and much more ang aton mga iglesia. Yeah, exactly. Nga ang mga iglesia bisan ano kagagmay sa aton iglesia, make our church as a blessings for those who feel that they have been oppressed Yeah. and they are less privileged. Ining iglesia naton pastor nag-play ni siya sang significant role sa pag-change ang landscape sang societal situation. Yes. Damo sang mga katawhan nga broken families. Yeah. They're oppressed na sining mga wala ni ginpili sang kabataan but Yep. biktima sila sang mga Circumstance. poor circumstansya kag poor decision sa ilang ng mga mga ginikanan. ginikanan. Now, we have that special role. Kay siling sang James 1:27, ang matutuod nga religion nagapamisita sang mga ilo Imol. kag mga imol. So, this is a practical side nga himuon sa iglesia ang ining buluhaton nga to liberate sang mga oppressed. Jesus Christ, amo ning hambal niya, ako nagkari sa paghatag sang kahiluwayan sa ginapigos. Labi na ginapigos ang sirkumstansya nga wala nila ginpili, biktima sila, sirkumstansya sang mga poor decision nga ginhimo sang ilang mga significant others, sang ilang mga membro sang panimalay. And we have a role to play Yeah. sa sini nga sitwasyon, Pastor. Yes. Kadto kita pastor sa aton Sunday nga election. Alawiton, alambahanon. Oh. Ang Salmos pastor actually is a song. Yeah, exactly. Is a song of Solomon. Okay. Ang kalantahon pastor, amo na ang pamagi nga aton maexplikar ang aton nga mga ginabatyag. That's why may mga love songs kita, may mga kanta kita nga masubo nga kanta, inang kanta bala sa mga kadto ko pastor sa Muntinlupa. Aha. Nakasimba ko dito gid sa may maximum bala nga Aha. prisuhan Prison nga makasulod dito ya. Grabe ang scrutiny before ka makasulod dito. May simbahan kitang Adventista Oh, pastor wow. dito. Nakawali ko dito. Yes. Pastor dito ko nabatyagan kung paano ang mga priso dito. Ang mga kanta nga ilang ginakanta pastor, ang ilang mga gina-compose lang mga kanta. Kag dira nila sa kanta ginapautuas ang ilang mga frustration, ang ilang kahimtang, ang ilang kahidlaw sa ilang mga pamilya. That's why gawali ko pastor dito gatulo ang luha ko. May isa gani dito nga nagsiling pastor, basi makita mo ini nga babae, ini nga pamilya, ako ni pamilya, tell them nga palangga ko sila. Wow. Wow.
Oo. So, sige, brother, makita ako ining imong pamilya, amo ni nga lugar, akon sila hambalon nga nagistoryahan na kita. Kay sila pastor, why na sila ga text sa akon, why na sila ga sulat sa akon, why na sila ga communicate, and I don't know anong natabo sa ila. Siya pastor, grabe ang iya kanta. Gakanta sa gahilibiyon, gapakita sang iyang sentimento sa iyang mga frustration. Kag ang isa pagid pastor, sili nga pastor, ang Ginoo saksi, wala gid ko sala pastor. Oh, wow. That's grabe nga kahimtang sang tao. Yes. So, nahimo siya nga biktima. Biktima. Biktima Kaya ang sa iyang nga sirkunstansya. kontra mayor sa ilang banwa. Oh. So daw siya ang ginhimo nga gintudlo kag siya ang na makbakan sang sala. This niya pastor ay ko mahimo, ari ko subong sa prison. And I am serving life sentence. Oo. Yes, Song of Solomon pastor. I mean Psalms. Ano pang ato nasiding dani mo pastor? So, diri aton makit-an makauturan nga mintras arita sa kalibutan sa naligan si Mana pastor imo na ginhambal Yeah. nga mintras arita sa kalibutan may ara maka-experience kita sa mga injustices Yes. nga ari diri kag aton makit-an nga ang target gid amo ning vulnerable nga mga tawo members of society ini mga pigado. This is always these are the people, class of people nga target gid sang oppression. Yeah. O, sang mga matawo nga may ara posisyon, may ara kwarta. Apang ako nakit-an diri mga kauturan sa aton leksyon nga ining mga oppression nga aton na experience diri, this is just a symptom sang original nga problema sang tao that is sin. Kay ang sala mga kauturan sa pagsulod sang sala sa sining kalibutan, niyan ang original nga design sang Ginoo sa panghuna-huna sang tao na nasuli na ako na baliskad gin tuwik na gin lubag na kag amo na ginhambal sang Jeremiah 17:9 nagasiling siya, the heart is deceitful above all things. Yeah. Kag ang hambal pagid sa Genesis chapter 6 verse 5 nga nakitaan sang Ginoo ang kalautan sa sining kalibutan, tama gid kadako kag ang panghuna-huna sang tawo malaot gid sing dalayon. Yep. So, because of this element of sin, may ara nga injustices. Kay ang tao nangin self-centered na siya nga ang iya permi decision para lang sa iya kagalingon, hindi for the benefit sang kabugusan nga tao. Yeah. Kanami, pastor, sa imo punto. Another point, pastor, ini ang salmos, kanta sang paglaom, sang mga ginapigos. Ang punto, pastor, nga ako na sidingan diri sa atong leksyon is that we will not put justice in our hands. Exactly. Hindi lang naton pagbutang ang hustisya sa aton kamot. Aton gyapon ibutang dito. Even though we have experienced a lot of injustices, oppression, unfairness diri sa kalibutan, yet ang Ginoo nagasiling, don't worry, I am still God. Kindly just trust me and you will have hope. Ako ang bahala. Sining mga tao nga nagapigos sa inyo. That one day, God will come as a judge. And then we will be vindicated. That's why, amo na siling sa Ginoo, ikanta ta lang. Yes. Just hang on. Just bear a little while. I will take revenge. Pero, hindi kamo ang magkapot sina. It is me. Amo na gani nga mayara nga declamation. Vengeance is not ours. Yeah. It is God. Yeah. Tama ina ka ina nga prinsipyo pastor, tama gid ka insakto ka nga kun aton ibutang ang justice sa aton nga kamot, ang hustisya sa aton kamot, then nagdamo na aton kontra. Kontra naton to ang tao nga halita naton, kontra man naton ang gobyerno. But there is a subtle way nga ma-fight naton ning oppression. Kag education is one. Yeah. Education is one. Kag maggo kita sa proper channel. May ara kita nga mga membro nga ara na sa posisyon sa gobyerno, come to them and try to present your case and in legal way matabangan ikaw sa mga oppressions nga imong nakita gikan sa ibang nga tao, kung experience gikan sa ibang nga tao. Yeah. That's it, pastor. And another thing, pastor, nga akong na panghinhas diri sa atong nga leksyon. Nga kung aton ibutang ang paghukom sa aton kamot, let us remember nga hindi kita
tawo kita. We are not a perfect judge. Exactly. Yeah. Ang aton pag hukom, ang aton nga decision sometimes are not correct. Based aton emotion but not based on reason. But let's depend on God. God said, let me do it because I am a perfect and just God. My judgment is really correct without reservation. Yeah. Aton pag makitaan makuturan in the future, aton nga ekspektaron nga may ara gid nga paghingabot sa aton. Yes. Again, we will trust the Lord in due time. Ang aton ini nga mga kabudlayan, ining aton pagpigos sa aton is just temporary kay ang Ginoo naghatag siya makuturan sing paglaom nga ini nga tion magaabot nga untaton na ining oppression kay magapundar siya sang iyang ginharian nga ang sadsaran amo ang gugma kag justice. Yes. Ari kita sa Monday, Pastor, do something, God. Ginoo palihog himo ka kung anong mahimo. Makita ini nga punto halin sa Salmo 82. Yes. Ang battle cry diri, Pastor, ang mga pagbalako huon diri amo nga Ginoo san-o pa? How long? Yeah. Yes. Oo. San-o ka nga magpaboro sa mga imol. Oo. Kay Pastor, ang mga imol kung kaisa ang mga gina-oppress, ang mga pigado, sometimes di ko not understand God. Tungkol sa ilang kapigaduhon. So daw nakurapan ang ilang mga panghuna-huna nga daw hindi na sila ka expand kag makabatyag sang gugma. Dili na sa mapasangkad nila yung panghuna-huna. nga as if ang mga wicked, ang mga malauton are being favored by God. Are being favored by nature. Yeah, that's why ang ilang balakuon, how long? Yes, Pastor. So aton diri pag ako natalupang diri, Pastor, nga hindi lang ini siya naghatag ang aton leksyon sang pagpahanumdum sang paghatag sang kasiguruhan, assurance, paglaom sa mga oppress. Ang ini nga leksyon naton makuturan nagapahanumduman sa aton mga pangulo. Whether you are in the church or in the government, nga hindi naton paggamiton ng aton posisyon to take advantage sa mga less fortunate kag vulnerable nga mga members ng aton society, that we will always exercise justice and mercy sa aton nga pagdumala sa aton panimalay, sa sulod sa iglesia, maski pa sa aton nga gobyerno. And with that, aton makitaan mga kauturan dira sa libro sang Samuel, the prophet Eli, kabataan ni Prophet Eli, iya nga ginbutang ang iyang mga kabataan dito sa mga strategic locations sa Israel para nga mangin judges. Pero what happened sa iyang mga kabataan? Ginbakal sang sila. mga tao ang justice in favor sang iyang financial gain. What happens? In due times, ginpupo sila sang Ginoo sa ilang posisyon. So this is a constant reminder for all of us. And that's it, Pastor. Ang Salmo 82 is always a reminder that we have to do justice. Justice. Ang Pastor, ang punto pagid isa diri nga ang Israel supposed to be nasyon sang Ginoo. Okay, yeah, that's true. Ang problema kay na-influensya sila sa mga nasyon sa palibot nila. That's why ang ilang mga paghukom are not anymore according to the policy or the pattern of heaven. Kung ano ang ginahimo sa ilang mga silingan, amo naman ang ilang ginahimo. But yet, Psalms 82 is trying to tell them that indeed, you are not the same as other people, as other nation. Do justice as what heaven would like you to do. Kagamo man na, Pastor, sa aton ng mga Adventista, we are not the same as other people. Exactly. Yes. If there is good judgment and if there is good justice, it should come from the Seventh-day Adventist. Amen. Yeah. Yes. Oo. Kiti na influensya nila ang mga kwan mo, ang mga Israeli noon. Nga ang plano sang Ginoo sila, they will become peculiar people. They will become nation. They will become blessings to others. The thing is that nahimo pa sila gani ingas nga kalautan sa ila mismo kaugalingon nga mga katawhan. So this is a constant reminder sa aton nga mga church elders, sa aton mga pastors, sa aton nga mga pangulo nga we should always maintain that integrity. Integrity in our leadership, and the Lord magpakamaayo gid sa aton nga pagdumalahan kung na-maintain naton ang integrity hinigog mga kauturan. If there is a place where people
who are being oppressed and those who feel that they are behaving injustices, it should be the Seventh-day Adventist Church. And sometimes we fail that kind of responsibility and accountability, Pastor. Yeah. Ang aton leksyon is keeping us, okay, Yeah. reminding us. Because if ever we cannot do our share, God will come as a judge. Yeah, exactly. Yeah. Yes. That's why, pagahukman gid gyapon, and that's it. Okay, a king's promise. Oh, sa aton nga Tuesday nga leksyon. Ari naman kita, Pastor, sa Psalms 101. Yeah, 101. Yung kanami naman sini nga mga ano ni. Pastor, ini ginsulat ni David. Kag ang aton nga author sang aton leksyon huna-huna nga most likely amo ni ang ginsaad ni David during the time nga inaugurate siya as king of Israel. Yeah, exactly. That he will do justice, he will do everything what is good for people. Amo ni ang iya ginsaad sang siya nag-take out being the king of Israel. Yes, Pastor. So aton ra makitaan, Pastor, nga with his experience, ay experience siya nga naagom sang paghingabot, pagpaanto sa iya ni King Saul. Ang iya dara nakita nakon, Pastor, may 3 ka butang eh. Yep, yeah. Number 1, if you want to become a good leader, number 1, you need to practice integrity. That's number 1. Number 2, diri siya, practice no deceit. Okay? And number 3 nga ako nakita andra is, as a good leader, you should not manufacture false or fake news. Yeah. So may mga tao nga maghimo-imo istorya para dauton ng isa ka tao, para nga mabutang man sila sa posisyon. But again, mga hinigog mga utod, amo ini ang ginhimo ni David nga siya nangin bantugan nga hari ginpakamaayo sang Ginoo, will love nga king sang Israel because ang iya nga pag-take sang oath with integrity, he never practiced deceit. Kag he is not a slanderous kind of person. Yes. And that's correct, Pastor. And another, Pastor, no? Kanami ba lang mag-leader ka? Aha. Kanami man nga mag-king ka, you see. Yeah. Just imagine, you are known to everybody. Oo. Kanami man nga, kung ikaw leader, kaya ara ka sa pedestal daw, ara ka gido, kilala ka sa tanang kagatahaw ng tanan. But, Pastor, it entails responsibility Exactly. and accountability. Nga kung hindi naman mahimo, mas may ba ni ordinaryo lang tanga pastor nga tao? Exactly. Kaya daw wala kita responsibilidad, but once we become a leader, we have accountability and responsibility. Yeah, exactly. So that's why, Pastor, hindi lang kay pa dayaw-dayaw lang nga ikaw ang muni, ikaw leader, ikaw presidente, ikaw ang manager, so forth and on. But you have responsibility before. Yeah. And gin honor si David sang Ginoo because he practiced mercy and justice nga amo ang iya nga foundation of his leadership. Kag aton remember, aton dumdumon mga kulturan nga there is always a leadership trap. There is always a leadership trap. Number 1 is abuse of power. Yes, and that's correct. Corruption and Yes, dishonesty. Pastor. Yeah. So I hope nga with this, if we are doing this one, ako gid na pasiguro sa aton tagpalamati kag mga kautoran ko ginahimo naton ning abuse of power, corruption and dishonesty in due time po kagid sa Ginoo. Yeah, and that's you will correct. suffer Pastor. the consequence. It's not only tatlo, Pastor, damo ginasila. Damo, yeah. And then abuse of power Abuse as of well. power. Oo, nga and then harassment, so forth and on. So among others. And one day, mga utod, ang Ginoo gid siya magahukom sa aton. And the more we have responsibility, the more kaya ang siling ni Mrs. White, we will be judged according to the light we receive. Yeah. According to the influence nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Nan. Kung ikaw presidente, hukman ka in the level of president. Yeah, Pero kung exactly. ikaw ordinaryo lang nga tao, your judgment will also be at the level of an ordinary individual. So it is not that easy. It's glamorous. It's really something worldly praises. Ang imo nga pako malupad kay amo kasi na pero kadako gali sa aton responsibility. And the point, Pastor, sa aton leksyon, we are commanded to do justice. Yeah.
Sa ako pag-reflect bala pastor because I'm doing my dissertation in the Yeah. leadership style of Eli and Samuel. Ako na to talupang Yes, dan nga. nani, Pastor. Ining leadership style na abi ni Eli patumbaya. Oo. Wala gid siya bala as a parent wala gid niya ginsaway niya pero wala bala na ginsalsal at early days sa leadership management o leadership nga office sa sining kabataan niya. What Yeah. happens? Pagkapatay sang bata niya, siya man napatay. Siya man. Oo. Kay budlay ang Ginoo maghatag sang judgment niya. Yes. So Eli was reminded si Samuel si Samuel gin-remind sa mga katawhan nga ang imong bata amo ning ginahimo but nagpatumbaya sa Na amo gyapon. man na siya. So It's kita not only Eli, Pastor, yeah. sa ako nabasan. Oh, Samuel also yeah. during the closing years of his life, amo man Amo gali. man ang tabo. So, kung patumbaya kita gali sa aton responsibilidad bilang leader and we are not doing justice and mercy in due times, Yeah. mag-abot gid sa aton ang judgment halin sa Dios hindi lang sa tao mga Yep. katuran. And that's correct. Ike, Wednesday, Pastor, walking with the Lord. Ang aton nga panglakatan upod sa Ginoo. Ang isa na ko nakitaan, Pastor, diri nga sa aton pagbanglakatan, makita ginaton ang kung sa balay lang kita, Pastor, daw hindi ta makita. Pero kung makagwa na kita, yes, makita mo na ang ang mga problema, Pastor. Nakaagi man ka, Pastor, tudlo sa world religion. Ako nakatudlo man ko sa world religion. Ang isa nga ang may inang ining religion sang kwan bala sang Thailand ganin Buddhists. Buddhist. Okay. Nga si Siddhartha Gautama, oo, nga nagsugod ang Buddhism, siya na ang nagsugod. As what we have studied, siya hari, bata sang hari. Bata sang Kag sa sulod sang ilang nga ginharian, wala gid siya ginpakita sa mga problema. Everything nga iya ginkwan sang ginikanan niya are all the good things in life. But one day, nakapribiliyo siya nga nakagwa sa iya ginharian, sa gwa sa ilang gate, dito nakita iya ang tanan nga mga problema, mga masakiton. And then, hindi sa katulog, he searched for reason why people suffer. Kaya amo na nagwa ang kwan. Amo to nagkadto siya sa lugar, diin dito sa dalom sang kahoy, he meditated right there. And then, amo na na-discoveryhan niya why people suffer. Ang punto, Pastor, Okay. nga, as we walk with the Lord, yes, as we go out, hindi ginaton malikawan nga makakita kita sa mga napigos. But nevertheless, while we are walking with the Lord, let's have the Spirit of the Lord. Let's help. Let's elevate. Let's put our arms on the shoulder of those who are crying. And then let's raise people from Yeah. the ano nila. Oo. As we walk with the Lord. Yeah. Yes, Pastor. Dili aton makitaan mga kautoran sakto ni pastor as we walk with the Lord, we will walk against poverty, Yep. against oppression, and against disease. Because kung aton ni himuon, we are working with God and to His purpose. That's why James 1:27 nagambal sa pure and undefiled religion in the sight of God and the Father is this, to visit orphans and widows in their distress and to keep oneself unstained by the word. So, by the world. So, aton makitaan diri mga kauturan nga, again, ang iglesia gintahasan sang Ginoo nga ining oppression, ang ining kapigaduhon aton inibatakon nga maklase. That's why ang church naton napasalamat kita pastor nga we have this ADRA o Adventist Development and Relief Agency. Yep. Nga ining mga tao nga wala sang maayo nga potable water gina-providean because this is the intention nga ma-improve ang living condition sa mga tao sa community. And ang church should be rigorously mag-work out sini para sa kaayuhan sang community agud ma-present naton to the world, to the community who really Jesus is kag sang iya nga katuyuan sa tawo. And that's correct, Pastor. Ang Psalms 146, nga mong aton sadsaran nga teksto sa aton Merkulis nga leksyon, Pastor, nagahambal sa aton nga God has been doing already, elevating the oppressed, those Yeah. ang pangabay diri sa aton is let's join with God. Yeah, join. Yeah. Yeah, join. Because God has been doing already a lot of good things. Labi na sa mga napigado, sa mga nasakitan. So, ang pangabay sa ni Samuel the bed sa aton is
let's walk with God. Let's join Yeah. with God sa iyang mga maayo nga mga nahimo, sa iyang mga ayo nga mga binuhatan. Okay. Kadto kita, Pastor, wala na 4 minutos na nabilin sa aton. Proverbs, mercy of the needy. Yes, ano, Pastor, ang imo na sidingan diri? Dira ako nakitaan nga ang proverbio o kunang hulubato hambal siya sang nagkaratuhay-tuhay nga mga topiko, experience siya sa kabuhi sang tao. Not only wisdom, but nakitaan rin naton on how to apply wisdom in practical ways. Yes. So, aton ang Proverbs nagambal siya about poverty, about riches, about contentment, about justice and injustices. Apang aton nakitaan nga God takes good care of the poor and vulnerable members of the society. Yep. May kabalaka. Mga utod, kung imo ginabatsag nga ikaw gina-oppress, ginapigos, ikaw ang less fortunate among the members of the church, there is hope for you and for us. Yep. That this is just temporary because God is so mindful of that injustices done to you and someday soon. Inang tao nga naghimo sa imo sang injustice, they will reap the consequence because God will be our supreme judge. Amen. Yes. Supreme judge. Yeah. Ang isa man di, Pastor, nga ako nakita, you see Solomon is the wisest king. Yeah. Not only king, but the wisest man ever lived. Gintagaan siya sa Ginoo sinang extraordinary nga wisdom, Pastor. And through his wisdom, ang iyang mga counsel, ang iyang mga laygay, ang iyang mga hulubaton, ang iyang mga advices, ang iyang wisdom, Pastor, nagagata ang iyang auto. So, pinagi sina, Pastor, we can gain a lot of wisdom as well. Oo. Kung paano naton matatap ang mga nagakinahanglan. Kung paano kita nga magkabuhi nga at least we can play the equality. And then we can let those who are being oppressed feel that we are blessings to them. Exactly. Yeah. Nga pinagi sa aton pag-apply sini mga wisdom kag mga hulubaton ni Solomon aton maaplikar kag ang mga tao makabatyag nga indeed blessing sila sa ang aton nga presensya nangin blessing sa ila. Pastor, ang aton panahon hindi na manubo. Yes, Pastor. Ang imo mga punto. Sa aton leksyon sini nga semana mga kauturan nagapahayag nga hindi kita makalikaw sang opresyon, Yep. sang pagpigos. Apang ang Ginoo nagsaad nga this is just temporary. He will set up his kingdom nga ang pundasyon gugma kag justice, and we will always be reminded that as a church we have a significant role to play nga i-elevate naton ang oppression, ang ining poor living conditions sa mga tao nga arsoton palibot, so that as we join sa buluhaton sang Ginoo, our God, our Father will be glorified. Yes, salamat, Pastor. Mga utod, ang Ginoo nagsiling kung sino dito ang nakabulig sa sini nga mga ubos. You have done it to me. Nakabulig kita sa Ginoo. Mga utod, aton responsibilidad nga at least ining mga ginapigos man kita, Pastor. May mga problema man kita. Pero kung aton tanawon magwa kita, Pastor, there are still even more. Oh, nga ara nagaano ni nagahibi man kita, Pastor. Gantos. Pero kung aton guwaon, Pastor, dito along the highways and byways, may mga tao pagid nga sobra pagid sa aton. Exactly. Yes. So, let them feel in our little way, let them feel that indeed we can become blessings, and we are told, we are commanded to do the same. Mga utod, wala gid guro namon mahatag ang tanan nga inyo nga ginapaabot. Pero kami ni Pastor Toledo nagabatyag kag nagapati nga kadamo sang amon nga na-share sa inyo, kag kun ina lang aton nga kaptan, we have enough nga mabalo naton sa aton tagsa ka iglesia sa karon nga adlaw nga inugpahuway para mapaalinton man naton sa iban, and then the most of it maaplikar naton sa aton personal nga kabuhi. Ang Dios magapakamayo sa aton. Pastor, aton saraduan ang atong pagtuon sa imong pangamuyo. Salamat, Ginoo, sang paglaom nga masaligan nga ginhatag nimo sa amon.
nga ikaw ang supreme nga judge sa sining kalibutan nga sa amon Ginoo nga mga pag-antos sa amon kapipitan kag sa mga oppression nga amon angkon gikan sa amon sikatawo, ikaw nagsaad nga ini temporaryo kay ikaw maga tukod sang imong ginharian nga napasad sa gugma kag sa hustisya. Kabay kung tani Ginoo nga amon ini tulukon ang inang ginharian na maski sa likod sa sining pag-antos namon sa mga unfairness nga amon na experience sa ning kalibutan, ini maghatag sa amon sang dugang nga kaisog sa pagpadayon sa pag-alaga dira sa imo agud mangin katapo kami sa sining puloy-an nga imo ginaman kaginharian nga ginaman nimo para sa tagsa-tagsa sa amon. Bendisyon ni Ginoo ang mga kauturan nga nagapadayon sunod sa sining nga palatuntunan. Ikaw magabendisyon sa ila nga sa ila nga paglantaw pagtuon kaupon namon sa pulong nimo mapasad man ang ilang panghunahuna sa imong pulong kag mangin gabayan nila Ginoo kaupod namon sa pagtubo sa bugay dira sa kaging Hesus. Salamat sa pagsabati mo Ginoo sa amon pangamoyo sa ngalan ni Hesus. Amen.